Palyado nga koreksyon sang kuryente ginatumod rason sang sunog sa abandonado nga balay sa city proper. Si John Sala nakatutok. Matapos ang asod-asod nga sunog nga nagluntad sa syudad sang Iloilo sang weekend, liwat naman niya napuhag ang mga pumuluyo sang sunog nga nagluntad sa Zamora, Miliza City proper. Uy, gani kami na buong muragan kami damo or tao sa kuan sa bubon, kuha tubi, ay nagkuan mo. Suno sa punong barangay sang lugar, masami may mga kabataan nga naghahampang sa abandonado nga balay. Ang ila kabataan, abla, gampang sang kuan. Sindi kung ano, ampang-ampang, luto-luto, sa mga kabataan. Madugay ng abandonadong nasambit ng balay nga ginapalag-iyahan ni Junjun Duran. Base sa investigasyon sang BFP, naghalin sa atop sang balay ang kalayo. Tambak na kay may ingod ni sa nga kahoy, na posible dito na nag-accumulate na itong mga dahon. Kagang nakita to nga possible source is ang na-damage tong electrical wire nga gaagi sa dito sa babaw sang atop. Bangod man sa scene man di sa tapya-tapya sa hangin, nag-contact, gamay lang ng spark is ging una yakaon ang ang mga dahon. Wala naman maglaptang sunog sa mga kaiping nga balay bangod madasig nga natap na ang kalayo. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.